Face mask ordinance sa Iloilo City ginamyendahan na. Pagsuksok sang face mask sa mga indoor establishments, optional na lang. Samtang Department of Education nagpagwa sang department order nga nagapatuman man sang voluntary wearing of face mask sa indoor kag outdoor spaces sa mga buluthuan. Hiningitutukan ni John Sala live sa Haro, Iloilo City. John? Kate kadungan sa mando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask outdoor o kuna indoor spaces man sa pungsod. Ginamyandahan man sa Iloilo City Government ang face mask ordinance. Adlaw-adlaw nga nag-atubang sa tawo kakanin vendor nga si Belen. Peliguroso kuno para sa mga pareho sa iyang adlaw-adlaw lain-lain nga tawo ang ginaatubang, buta nga para sa iya, maluwas sa bakuna kag alkohol, importante man kuno ang mag-face mask. Gani isang nabatean siningin amyandahan na sang Iloilo City Council ang face mask ordinance din optional naman ang pagsuksok bisan sa mga indoor spaces, hugot ang pagpamatok sini. Mas okay man nga ma-face mask gapon kay ti syempre hindi mo daan masigurado bala nga ang iban mga ano man nga mga balatian bala subungan ng galatuha. Apang lain naman ang sentimiento diri ni Manang Vilma. Suno sa iya madugay na kuno sini ginapangamuyo nga makakas na ang pagsuksok sang face mask. Basura, doble gasto, Ako man nakulpaan ma'am, kay ti ara gyapon ang pamahod sang COVID-19. wala, salig lang sa Ginoo. Suno sa Iloilo City COVID-19 Task Force spokesperson nga si Jack Kunlu, tion naman nga mahalugan na ang safety protocol sa syudad, ilabi na nga nagamaayo naman ang sitwasyon. Well, kung nanahon mo daw, formalidad naman na kasi kita actually wala na gid man masyado nagastrikto tungod sa nga policy man sa national government nga which gina-agrihan man ni Mayor Jerry Trias nga maging optional na lang ang indoor-outdoor naton nga face mask. Sa piyak sini required sa gihapon ang pagsuksok sang face mask sa mga public transportation kaangay sa mga jeep, bus kag taxi, subong man sa mga medical facilities. Ang madakpan nga nagabayular sini ang mayara sa gihapon sang multa. Samtang nagpagwa naman sa Department Order No. 48 ang DepEd Central Office angot sa voluntaryo man nga pagsuksok sang face mask sa outdoor kag indoor spaces sa mga buluthuan. Maluwas na lang sa mga health facilities, mga medical transport vehicle, kaangay sa mga ambulansya kag public transport. Ginaabi-abi naman sa District of Oton ang iningalihok sang DepEd. It should be the parents' discretion. Kami nga sa eskwelahan, we can implement kung ano man yung ginapatuman sa amon sa DepEd. Pero if there are parents who insist, really nga kung hindi na mag-face mask ang bata niya, kag fully vaccinated siya, or siya mismo nagambal sa amon nga ano niya, ang nga hindi niya pagpa-wear ang bata niya sa face mask, okay lang man ina. Balaan niya man na ang risk kung in kaso mo, no? Apang kun ang maginikanan ang pamangkuton, mas maayo gid sa gihapon ang magsuksok sang face mask agud likaw sa COVID-19. Iba nung bata ni mong paktandan, iba na nga ubo, malakalaton daan, ubo daan. Si Mami Lizalyn, nagapati naman nga maluwas sa COVID-19, may bulig man ang pagsuksok sang face mask sa iban pa nga mga peligro. Mas okay gid may face mask kay syempre may yabok tapos may ara kisa tupad sa imo magaubo. Hindi mo man na mapaktan di mo. Masin nang bala to nga daw hindi na gid manggawa uso pero daw makakulbaan man bala subong kay daw nasanay naman ko magmas. Sa piyak sini ginahaylo man sa gihapon sang DepEd ilabi na nga mga senior citizen, may mga comorbidities, mga nagabusong, wala na bakunahan kag may mga simptoma nga magsuksok sang face mask. Kate, bangod hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask kag hindi naman maobserbaran ang physical distancing subong sa mga hulot klasihan, bangod gani full implementation na ang face-to-face classes ang ginaobra na lang subong sa mga buluthuan agud nga malikawan ang transmission sa COVID-19 amo ang pagpasangkad sa disinfection practices sa pinaagi sa paghugas ang kamot frequently kag paggamit gid sang alcohol adlaw-adlaw. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.